kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Duha ka mga baboy nga nagpositibo sa African swine fever kabahin sa mga baboy nga ginpanagtag sa mga estudyante para sa gurun para gamiton ang income sa pagpa-enroll. Samtang veterinary office ng Bago City nagsiling nga base sa ilang record, wala sang may nabaligya nga baboy gikan sa ginatudo nga farm ginhalinan sang amo nga mga baboy. Yaring report. Nagkirig kag napatay ini ang baktin nga nagpositibo sa African swine fever sa barangay Takuling sa Bacolod City. Pati ang isa sini kaupod napatay man kag positibo man sa ASF. Sunod sa kay punong barangay Lady Glass Palen, kabayan ini sa napulo ka mga baboy kag gibakal sa barangay sa isa ka farm sa Bago City sang Mayo 6 kag ginpanagtag sa benepisyaryo nga mga estudyante kag ginapasagud sang baboy para may magamit nga kwarta pang enrollment. Ang ato na SK Miss Swine Dispersal Project, wherein ang beneficiary naton are in school youth, mga college students na sila. So sila niyang nagasagot sa baboy. Preparation ni siya actually for the opening of the classes on June na mapa-enroll sila. So ano na nila, isagot doon para may pa-enroll sila on June, no? Ang duha ka mga baktin nga ginasagod sang isa ka estudyante, lunsay nagpositibo sa ASF. Dapat kung tani ikal o kung patson kutob sa mga baboy nga yara sa 500 meters nga radius kung sa diin may nagpositibo sa ASF nga baboy o galing. Wala man sang iban pa nga nagasagod sang baboy sa palibot, gani wala sa may matabo nga pagpamatay sang baboy. Wala may nagasagot na baboy within that radius kay ang sa likod subdivision sa Tubang is an elementary school. So wala gid man baboy sa palibot ma. Wala. Sa napulo ka mga ginbakal ka barangay, anom ang napatay nga mga baktin. Tanan gin panglubong na sang barangay, pati ang apat nga buhi. Pero sunod sa kay Dr. Martin Samuel Manuel Torres, ang city veterinarian sa Bago City. May certificate of free status from ASF ang among farm. Makaduha ka beses nga nakuhaan sang sample ang farm kag negatibo ini sa ASF. Buot silingon, ang tanan nga baboy gikan sa among farm ang ASF free. Twice na kami kakwa. Ang first was around November lang. Okay. The second was around April. Sa April. Negative. After the incident, nagkuha pa kita mo. Ang ilang first to nga may time frame na siya. Okay. So ang ilang first nga sample nga nag-negative is up to June 12. So until pa sa negative 12. Yes. After that, amo naman pag-process ang bago. Dugang pa niya, nag-issue sang veterinary health certificate ang ilang opisina sa mga naga-travel nga baboy gikan Bago City pagwa sa iban nga LGU. Pero sang ilang ginusisa ang records, wala sa mga baktin nga napagwa gikan sa amo nga farm. Ini ang certification nga kinahanglan ipakita sa manong baboy para makalabay sa checkpoints nga napahamtang sa entry points sang syudad. Ang office will have to issue sang veterinary health certificate. Ang gagwa sa record namon nga from that farm, ang nagwa lang na is 2 sows kag 2 ka lechon size nga baboy. Wala piglets. So ang piglets to ya sa Bacolod, I don't know kung di nagali na. Because we have no record nga. Wala din na record. So dapat kuno pagwa si farm naka-record din. Dapat. Gani sa karon, isa ka dako nga pala makutanon kun diin gid naghalin ang amo nga baboy. Isa ka dako nga industriya ang hog raising sa Bago City. Sa Negros Occidental, sila ang LGU nga may pinakamadamo nga ginaproduce nga baboy. Panugyan sang city vet sa mga manugbaboy sa ilang syudad kung pwede na ibaligya ang baboy i-dispose na nga daan. Ibakanti anay ang mga tangkal kag manilag sa nagakatabo sa palibot. Hag kolera pa lang ang na-record nga gitunaan sa pagkapatay sang baboy sa Bago City kag pareho sang simptomas sini sa ASF. Tubtob nga wala sang lab results sunod sa kay Dr. Torres nga makapamatuod nga may ASF sa Bago City, magapabilin nga ASF free ang syudad.